DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga energy. DTX 500 Masalrica DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jake, sang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Hasta subong kung mag-abot na ako menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. K5. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban.
sigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isimo yung oras sa Pilipinas, alas 7:34. Ang oras, ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag sa mga nga nadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa kay Senator Mark Villar. Siya ang pinakamanggaranon nga senador sa bilog nga Pilipinas. Kag belated Merry Christmas kay Pigado, si Senator Chis Escudero, kay siyang pinakaimol nga senador base sa ila ginpakita nga salen. Diri sa syudad sing Lilo, sinong pinakmangranon day nga konsyal kay sinong pinakaimol. Advance Merry Christmas kag belated Merry Christmas ay kalainin si 58 na lang kadlaw. Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihi nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maayong gabi sa aton taratanan ng mga pinalangga ng mga tagparamate, maayong gabi sa bilog ng Western Visayas. Maayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, sining aton siyudad sa pitutanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton mantanan ng mga tagparamate sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog ng probinsya sang Iloilo.
kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa kirandan mga K5 diri sa aton nga pagpanglagad luwat kita nga magatalakay na sang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kantaran sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo. Kung man sa aton nga mga balita man kay information nagikan sila tag sa mga area of assignment, nagikan sa City Hall. Kung naton si K5 Jenny Kauyonan sa Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Ang mga natipon man nga mga balita kay information nagikan kay K5 Karen Badilla. Of course, mga dalagko man nga mga balita national kag international. Kung sa aton nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Api. Sa kinandan, kung naton dire sa technical side, K5 Andre La Pastura. Ako naman iyo K5 June Alojado Kapulot, naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is a Tuesday, October 28, 2025. Kapit sa 28 na kita subong edisyon. Ano ba daw? K5 tatlong tulog lang tapos ng bulan sa Oktubre. Start na kita sa bulan sa Nobyembre mga K5, no? So 58 na lang kaadlaw ang nabilin mga K5. Pasko na. Isa latest nga balita mga K5 ang pinakauna nga nakakuha sang Pasko nga perti kada mo damo. Amo gid guro si Senator Mark Villar. Kay siya ang pinakamanggaranon nga senador base sa iyang salen. Sa bagay halin sang una sang chimpon tataya mo mana. K5 Andre di bla. Sang una nanging senador si Senator Manny Villar. Siya man ang pinakamanggaranon. Pagsunod sang iyang nanay nga si Cynthia Villar. Siya naman ang pinakamanggaranon. Ikatatlo si Mark Villar. Siya naman ang pinakamanggaranon. Kasi ikaduwada si Camille Villar ang utod niya. Ilaw sila man lang. Tapos sa ila tanan-tanan nga mga senador mga K5, based sa salin ngin pagwa nila, ay mansig pakita sila subong sila nga mga salin mo. Ang pinaka-imol ko ng mga K5, amo si Senator Chis Escudero. Kay based sa ilang salin sila tanan-tananda. Siya ang pinaka wala sa nga kwarta mo naguna ginamutan to sa sangkuanay. Kung nagligad ng eleksyon pagdalagan niya, ginamutan sa sang kontraktor. Ay wala gid ino gasto. wala gid ino gasto, wala gid inog pahimo sang tarpulin. Ay amot-amutan guro eh. Tuod mga K5 nga sa ila tanan-tanan siyang pinaka-imol. Sa base sa salin nga ginpagwa nila. Kung madumduman sa aton nga mga tagparamati pinakauna nga nagpagwa siya nga salin para nga ibulgar sa mga pumuluyo kung pila nga ara sa iya nga kwarta, kung pila nga nga kwarta mga K5 net worth niya. Ati si Senator Robin Padilla, si Senator Ping Lacson, si Senator Tito Soto, kag sang ulihin ang sinunod-sunod naman lang sila. Para nga ipakita sa publiko nga wala sila sang may ginatago. How about sa mga congressmen? Kamusta kamo ya? Way kamo ganay ipakita ang inyong mga salin. Halin sa tanan-tanan nga mga kwan. Tanan-tanan nga mga distrito dres bilog nga Pilipinas. Way kamo ya gana kag way kamo ya plano nga magpasaka o kung magpakita sa inyong mga salin. How about sa mga mayor? Hindi Black K5 Andre? Sa mga mayor, abi pagpakita nyo man ang mga salin nyo.
Naga-file ka mo sa mga salenyo pero hindi ginapakita. Iban nga daan, mga butigon. Ang kilala ko sa una nga mayor. Ang iya nga kwarta, way ginasulod sa kwan, way ginasulod sa bangko. Kaya hindi sa gusto nga makita. Ang ginahimo ya, ginasulod ya siya nga kahadi hero, ilabi ng iya nga vault. Sa ilang nga balay. Pag Bagyo Franchos, naglulutaw ang kwarta ya. Yawan siya kapang halay mong. Bilog nila nga tiris kag bilog nila nga palibot sa balay. Puro tanan ginhimo nga halayan sang kwarta mo. Base amo pa ng iban nga mga nagkalabilin, base amo pa na K500. Ang ilang nga ginapamakal sang buto sa mga pumuluyo tag 1,000 kada eleksyon. Amo pa na mga naglulutaw nga mga kwarta sa tong ligad nga Bagyo Frank. Mga year 2008 balato mong mga ka-K5. Abi nyo kung kamarunggis ng aton ng mga kwan. Kaya base si Senator Chess Escudero mo managnimo ya. Ano pa, mapakita nga daw siya kung pinaka-imol po sa pagmatuod lang wala siya gatago kwarta sa kwan. Sa bangko. Kundi ang kwarta ya, ginatago ilang silang balay. Ay kalain. Mga ka-K5. So diri kita karon sa ato sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Diri sa ato sini nga pagpangalaga mga pila ka mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa ato sini nga pagpangalaga do. Sa aton karon nga ikapit sa 28 edisyon. Martes na to subong nga edisyon sa bulan sa Oktubre tog 2025. Sa aton karon nga mga dalagko nga mga balita lokal. Sa aton nga mga headlines, Mayor Aisa Triñas magapatawag sang meeting upod sa Local Public Transport Road Committee may kangtanan sa pag-operate sang Blue Taxi sa Iloilo City. Kundiin kamo lukpan dito kamo maghurulag. Paano pa na karon mapunggan? Ini mga ka-K5 kay nga naaprubahan na sang pulok-pulok nga taga LTFRB. Subong abi nyo ko sa diin subong si Richard Osminya ang regional director sang LTFRB. Mamangkot kamo sa akon kundi sa subong gingkatuan nakon tong balay niya sa Altachira way na to sa Star K500 no nagalagaw ko to sa Altachira kundi taga Altachira dito ni sa nagarkila sang iya nga balay sa Altachira. Gilibot-libot naton to sa may Altachira. Naghalin na to sa gali sa may sa may inang Altachira to sa Pinya Street. Naghalin na to siya. Nagsaylo na sa gali mga ka-K5 dito sa may grabe ng astig pagdating sa iluhan niya K500 nga nga village singala ko ati damo-damo na sa kwartas guromong. Ano pa nagsaylo siya dito sa may nami-nami nga lugar dito sa may pinakasikat na K500 kag Manggaranon nga subdivision abi mo kundiin ato sa may Puerto Real. Dito naman siya nagsaylo kag subong kay medyo ari kita sa hot issue kag ari sa pinaka-kontrobersyal ang land transportation LTFRB ang Land Transportation Franchising Regulatory Board. LTFRB ara subong sa hot ara subong sa pinakamainit nga sitwasyon ang ginhimo sang yun patulang nga klase ka regional director K500 mo ko gano siya nagbulubakasyon ang buwisit niya dito sa may Boracay. Nagpabulubugnaw ang yun patula yaho. Kabay pa nga pangamuyoon namon kabay pa nga hindi ka malumos ha. Hindi ka malumos sa sabaw. Kabay pa nga mangin safety ka lang da sa may Boracay. Ang yun patula ka sa kontrobersyal ang LTFRB nagbulubakasyon kay mong buwisit ka. Mga ka-K5 animalis puertes ka para kay mo da sa may Boracay. Mga ka-K5
Kontrobersyal ang LTFRB mga ka-K5 bangod sang dali-dali nga pag-approve nila sang franchise. Way pagani maka-inspeksyon kung sa diin ang parkingan nila sinidire, kung sa diin sila ma-base, diin sila ma-plastar. Wala pagani sa mga amuna, pero gina-aprobahan nyo na ang isa kagatos nga prangkisa. Mga ka-K5, para sa kontrobersyal ang LTFRB subong. Mga ka-K5 siya yan, nagbulo bakasyon sa Boracay ang yun ipatulay, oh. Kaya ka namin ilapdo sa yan ng isak bilong nga unit sa blue taxi, oh. Oy, ning makita mo ning makita yo bala ni sakon nga kuano nga screen, no. Namin ni hakwat kay lampo sa taludtod sa inyo ipatulay, no. Mga ka-K5, nagsaylo na sa gali halin to sa Altachira kay nakuan to nabuko na to siya mong K500 nabuko na sa kunit sa maista ko nagdiin sa naga-star ingimo yan ang saylo sa isubong ato na to siya sa may Puerto Real subong nami itong balay ginaarkilahan niya kagang ginaarkilahan niya nga balay mga ka-K5 ang balay pa sang akon nga kilala balay sang utod sa akon kilala. Balay sang utod sa akon kilala ang ginarkilahan niya to. Ba namin sa itsura sa balay mo tapos daw pilak bilog sa lakyan ng mga 4 bilog sa lakyan to ga parking. Gusto niyo ipakita ko itsura sa iya nga balay de. Hindi lang anay taguon ko lang may picture na ko de. Kay ginlibot ko mong gilibot ko iya nga lugar, gilibot ko iya nga kwanto nagkanto ko na anay sa may Altachira. Mangkot ko to, lingkod din nadapit ang balay ka regional director sa LTFRB nga inang kwan ng kurakot. Sabato sa tupad balaya. Ay, naghali na di sir. Ya tong udong sir. Lingkod ng udong man yan si Buano. Oo, udong gali, oo. Lingkod din. Ya, why na di sa sir. Lingkod nga, why niya naghali na di sa. Kasi din ka bati ng sailor niya ambot sir basta do bati ko sir. Yan dito sa kuno sa inang sikat la sir nga subdivision na naminami mo na subdivision sa unab do mahal nga subdivision bla. Lingkod duham lang mahal nga subdivision di mong tatlog le. Number 1 niya ti amo ning kwanong diri sa may kwan bla sa may nabitasan nga subdivision do mahal na da mong. Ikadua ang Metropolis. Ay katatlo nga perti ka mahal nga subdivision silingkong Puerto Real mo. Digilibot ko ba dito gigali sa may Puerto Real. Ato to sa may Puerto Real mga ka-K5. Tapos nagkulo pa mangkot ko lingko kay sino balay na Nya balay na sa sangutod ni Kwan. Lingko ay gali. Ang balay gali sa sangutod sang utod ni Kwan nga nakapamana kuno sang kano. Aray ko hindi tama na pag-involve kay mati nag-arkilama lang siya mong hindi laban-laban na nagpatigayon siguro migo ko gini. Mga ka-K5 kaya to sa star sa may Puerto Real natuan ko to about to ato to parking to mga salakyan niya mga kampyon puro bago salakyan niya. Hindi pamangkot ko to mga taos palibol hindi nagkanto si boss nyo niya to niya nagbakasyon sa Boracay to sir. Mga ka-K5 nagbakasyon sa Boracay ang head mga ka-K5 sang LTFRB nagpulo paliwaliwa to sa siguro kay medyo mainit ang isyo parte diri sa blue taxi mong wai man sang buisit ngani nga udong ne wai man na kay pila ka adlaw la for example bayaan niya man na di ang regional office 6 sang LTFRB kag maglaya sa magpuli to sa Cebu. Kita aton diri nga mga pumuluyo amo ang makaluluoy ilabi na gid ang mga taxi drivers kag ang mga taxi operators kay ginpadumog ya diri ang ining mga taxi nga ini nga blue taxi pasulod diri sa aton nga wala na gani maghimo sang mihay kag mihoy. Pagkatapos ang rason sang LTFRB nga way naman kuno sila sang obligasyon nga maghihibalo kung kamusta ang trapiko kag kung anong sitwasyon sang syudad sang Iloilo ilabi na gid sang syudad nga pangahatagan nila sang prangkisa ay importante nga kung may available nga prangkisa ihatag nila sa mga nag-apply nga mga operators ilabi na gid ang mga korporasyon
Di nga ang akon mga taga diri sa syudad sa Iloilo ang mag-apply diri kang magpangita sa prangkisa nga ginabalibaran yung mga hindi patula kamo. Tungod kay mga individual, tungod kay hindi sila pwede kay mga individual sila kung mga individual sila, hindi sila makahatag sang SOP sa inyo nga mga buisit kamo da. Mga bilik sang ilik nyo. Mga kakifay. Di si Mayora Isa Triñas kuno patawagin kuno ang mapatawag sa sang meeting upod sa mga miyembro sang local public transport route committee kay para nga istoryahan nilang parte sinisang blue taxi diri sa Iloilo City. Pare pa ning isa nga may pagka daw kuan man na kung paglan niya daw hangag man. Kundiin pa to mga kaki-5 nga si Rambuno tamo palang paghulag yaw. Nami kag. Ate kay gin patukso ko sa kunway ko sa mapatukso siguro sa kay kaki-5 Gene laban-laban di pa ni maghambal ni. Ang concern nato sinidiri amo ang aton nga mga taxi drivers kag ang mga operators. Ang mga dagko nga mga korporasyon nya tiway problema kay manti kayan laguro na nga magtostos bisan mapirdi pa sila kay damo naman sila nga daan kwarta yamong. How about sa mga gagmay nga mga korporasyon? How about sa mga individual nga mga operators? Mga kaki-5 ano na lang niyang himuon nila di? Ano na lang ang matabo sa ila? So amo na karon nga to sining istoryahan diri sa ato sining nga pagpangalagan gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan sa mga nagalantaw ka mga nagamonitor na diri sa aton nga pagpangalagan. I-like kag i-share na, most especially i-follow na ang ato sining nga mga Facebook page ang June Kapulot News Live kag ang K5 News FM Iloilo 88.7 para nga maglapta na ining aton komentaryo para makalabot sa udong. Para makalabot sa inang regional director sang Land Transportation Franchising Regulatory Board o kun LTFRB mga kaki-5 para makalabot siya to bisan nato sa Boracay nakamonitor sa bala. Kung hindi man na siya kaintindi sing hiligay nun ipa-interpret niya na sa iyang nga kiriding ipa-interpret niya na sa iya miga pa-interpret niya na sa iya mga bata-bata dahil na mga ilonggo kung sinodang iya nga ipa-interpretar mga kaki-5 para nga maintindihan niya kung anong ato siling komentaryo dere kay kang tanan sa automatic mga kaki-5 nga madasig-dasig nga pag-aprobar sang siling 100 tanan kabilog nga mga blue taxi diri sa syudad sa Iloilo na reklamo sang aton nga mga pumuluyo most especially ang aton nga mga taxi drivers. Ang mga taxi drivers nato subong amo ang nagaproblema ay kang tanan sini. Si Mayor Miagaw may ara na maliwat dugang nga reaksyon kasi makatsamba kero ka malabutan tay pabatit na maliwat reaksyon niya. Okay 500 si Mayor Miagaw ang balya sakon sila hindi lang ni siling ning John hindi lang sila niya kay 30 anyos kung kuha na nga nagabiyahis taxi sila 59 anyos na bopirte. Grabe po sila bata pa sa kuha na gabiyahe na isubong ko no gritar naman siya kuno mong galing ang concern niya mga ulihing tubo most especially ang mga taxi driver naton nga mga bataon mga ulihing tubo mga kaki-5 gani standby kamo istorya tara karon diri sa ato sini nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch samtang sa iban pa naton nga mga headlines. Transport cooperative sang modernized jeep hindi pabor sa paghatag sang prangkisa sa pangayaw nga taxi operator sa syudad sa Iloilo. Wari pagid bag-ulang nagpagwa mas ang statement ang mga grupo mga kaki-5 sang modernized jeep diri sa syudad sa Iloilo kay gagutok na gani sila kay nagaway pa sila sang pasahero madugang pagid ang isa ka gatos nga mga pangayaw nga mga taxi nga ini nga halin sa iban nga lugar. Mga kaki-5 hindi man kasiling abi nga mga maina-iya-iyahon kita ki-5 Andre no. Hindi
Hindi may kasilingabing mainaiyahon kita, mabal kita nga ti dapat suluhon tadi kay ato na di. Pero the point is, maayo tani bala kung wala sang makasarang nga mga korporasyon nga magkuha o kung magbakal o kung magkuha sang franchise nga available dira sa may LTFRB. Damo-damo sang mga nagahambal nga kadamo sila kabisis magkadto dira sa may opisina sang LTFRB kag mag-inquire kung bala may ara pa dira nga mga franchise nga available para sa taxi kay mabakal sila sang ila nga mga unit agod nga makabiyahe diri sa syudad sa Iloilo. Either individual man na o kon korporasyon nga ang kinahanglanon gidabi nga ikorporasyon mo haw. Kay may ara ya sang mga kauturan naton nga may mga kwarta man nga gusto nga mag-operate nga individual. Anong pinasahi kag anong kinalain sang korporasyon kag sang mga individual haw? Kay pareho man na sila gyapon nga nagabiyahe sang taxi, hindi Blacky 500? Oh, mabutang kitabi kinanglanon tang public safety sang mga pumuluyo kay kon korporasyon mas mahapos nga i-trace up, kon individual mabudlay i-trace up. Nga hindi ka mo pidik butang record dahaw nga nakapagkit dira nga para ma-secure ang ato sini nga mga public ining mga kauturan naton, mga riding public naton. O hindi bala nga kinanglanon gid ang korporasyon. Like for example, kung kinahanglanon gid ang korporasyon, hindi bala ginahimo nyo, ginatudlo nyo man sa korporasyon. Like for example, may individual nga mag-ara da nga mag-apply, hindi bala ginatudlo nyo sa korporasyon. Hambalo nyo nga dito kamo kadto sa korporasyon para nga hatagan kamo sang franchise kay dito namo ni award sa ilang franchise. Naton kayang diskarte nyo, dira kamo mabaligya sa inyo nga mga franchise panakuan yung bili sang franchise para nga may porsyento kamo, may mga SOP kamo da sa LTFRB. Tapos kamo ang nagaminang garanon nga mga yudi patula kamo da. O hindi bala? So amo ina mga ka-K5 ang matutuod. Diri sa syudad sa Iloilo, damo-damo sa mga ranon, di damo sa mga milyonaryo di. Ang syudad sa Iloilo is the sleeping giant. Nagakatulog lang nga klase sang higante. Sang syudad mga ka-K5, damo sang kwarta di. Mas manggaranon ng Iloilo ganin sa Bacolod. Bisan pa maghambal ka mo ngang Negrosanon, ang kwarta ginapiko, ginapala, yuda puga. Ilik sang ilik. Diriya sa Iloilo, ang mga pumuluyo diriya sa Iloilo, ang mga Ilonggo, ang mga piko kag pala, ginahimo kwarta. Sa Negros siya, ang kwarta, ginapiko, ginapala. Diriya sa Iloilo, ang pala kag piko, ang piko kag pala, ginahimo kwarta. Yun na puga. Oy, ni Blang, mga ka-K5, muna nga to sila nga punto, diri mga ka-K5 nga ihatag nyo pa na sa mga pangayaw. Kabalo ka mo, makaipikto pa na sa ekonomiya sa nga to sila nga syudad. Kaya mga pangayaw ngayon ilang kwarta dito nila ingreso to ya sa kapitalista nila to sa ibang nga lugar. Hindi mag-recycle ang kwarta diri sa ato nga syudad, kundi dito niya naldalon sa ibang nga lugar to. Like for example, kung Davao base ang ining blue taxi, yung kwarta nga dito yung makadtos Davao, ang ilang mga income diri kay 500 sa mga gimbiyahe sa mga kwande, sa mga taxi nga ni kay 500, dito niya ingreso sa ilang nga boss Diyos Davao. Lain nga diri kung lokal mga ka-K5, diri ingreso sa mga operator diri sa syudad. Kagang mga taga-syudad diri nga mga operator, diri man nila ginagasto ang kwarta nga natipon lain di Blacky 500. So diri man makaigo sa aton ka makapaayo sa aton nga ekonomiya. O hindi bala? So mo nang ginasilin naton nga way man kita gahambal nga maiahon kita. Hindi kita gusto sa mga pangayaw nga mga negosyante di. Pero mga ka-K5, sensitibo ini nga klase sa negosyo, ini may kangtanan sa mga taxi nga nila binigit transport. Ining mga public transport mga ka-K5 man nga ka problema na kita nga daan sang puwerte nga traffic diri. Pagkatapos dugangan pa.
Tapos rasunan lang sa LTFRB nga hindi naman nila obligasyon nga mag-ihibalo kung kamustang transport situation dire sa ato sa mga syudad sa Iloilo. Kung kamusta ang trapiko dire sa syudad sa Iloilo. Di mayo kamo inyo kay isyu lang kamo nga isyu dai pinataka na kamo pinagusto kamo pataka na sang hatag o kung ang isyu sa mga prangkisa sa mga kung sinod ang gusto nga pangayo sang prangkisa. Ilabi na gid ang mga pangayaw nga ini mga kaki-5. Kaga pagkatapos way kamo inyo concern kung anong sitwasyon sa syudad sa Iloilo di. Mayo kami inyo kay kung magrelakat kamo magkaladtok mo sa kundi nga lugar to, way kamo gaagi dire sa syudad dito mo gaagi sa may likod to. Mga ka-K5. Hindi bla. So istoryahan talaga karon dire sa ato sila nga pagpangalagan. Kaya mga taga-transport cooperative sang modernized jeepney hindi man kuno paboro. So sa hindi sila pabor ang pamangkot, ka-K5 anong inyo nga mga dapat nga pagahimuon? Ano ang inyo nga mga dapat nga ngay mo on diri mga ka-K5 may kang tanas sini kay pirmado na napirmahan na sang pulok-pulok ka regional director nga si Richard Osminya. Mga ka-K5 sang LTFRB ang ining isa kagatos nga prangkisa sang Blue Taxi diri sa syudad sa Iloilo nga wala pagani mikbalo ko sa diining ang iya sini nga pwesto kay ang report kay impormasyon hindi pala nga ang tanan nga mga kwan nga mga pamaagi kung paano maka-apply kung paano makakuha sang prangkisa gina-inspeksyon kundi nang ilang dapat may 1,000 square meters ka nga lugar nga pwestuhan sa imo nga mga salakyan o kinatawag nila nga garahe. Hindi bala dapat i-inspeksyonon pa ni Maria Ihunes na nakahata na mo prangkisa pagkatapos way pagka mo ka-inspeksyon. Hindi bala? So istoryahan talaga karon din sa ato sini nga pagpangalagan dirigid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban pa ginaton nga mga balita, informasyon, iban pa nga mga headlines. Ari pagid grupo sa mga vendors kag mga konsumidor sa Iloilo may panawagan sa city government angot sa bukas ang gin-redevelop nga merkado ay labi na gid ang supermarket. Mga ka-K5 namamian magkuno sila kaya ang ambal nila way mangyapon magsaka ilang nga balayran. Subong way magsaka ulatan nyo sunod nga tuig. Ang ila kuno nga balayran 300 pesos okay malang kuno. Galing ang panawagan nila sa atong sinigang gobyerno sang syudad kay bisan sa pungko lang hindi sila kapungko sila nga lugar kay perti kagutok. Kita nyo rin ito nga bisan baboy gani gilabaw ulo ya. Bisan baboy ya gani. Bisan baboy kita nyo to. Ang gamay-gagmay nga mga pwesto to, paano ka mo kapungko sa tuman? Bisan baboy gani pa, kwanon mo to, pabalabagon mong baboy to, galabaw pa ulo ya. Sa malipot kasugilanon, pabayaran nila nga wala, ginhamba nila, ginpabugal nila nga wala sang wala sang increase ang ila sini nga arkila, bira sa may merkado publiko. Pero likom sa aton ihibalo, nga linlang naman kita sang gobyerno. Ginpatalang naman kita sang aton sini nga syudad o gobyerno sang syudad nga naghambal mga ka-K5 nga wala kuno nagsaka ang arkila o kon ang renta sang ato sini nga mga vendors dira sa may Iloilo Terminal Market nga subungalan niya SM City or SM Iloilo Terminal Market. Ano na subungalan niya? Mga ka-K5 nga angagin kuan kita nga angagin patalang kita sang city government. Ang hamba nila wala kuno sang dugang nga arkila. Pero ang kabaylo sini kung nga nga wala gin pasaka ng arkila tungod kay ang ilang nga mga pwesto ginhimo mga ka-K5 nga daw kaangay sang kurungan sang pating. Daw mahambal ka nga daw kaangay sang tangkal sang baboy. Dako pang tangkal sang baboy. Kaya ang tangkal sang baboy kaigo bilog nga lawas. Atuya ang pwesto
Kung butangan mo sang baboy nga buhi, labaw pang ulo sang baboy. So, paano kita makahambal nga wala gin pasakaan ang arkila? Wala tuod gin pasakaan ang arkila. Pero ang ila nga pwesto gin pagamayan naman. Sa malipot nga sugilanon kung sang una, ang arkila ni raw kung ang renta nila 300 pesos sa isa ka nagadasang kadabisang 6 metros kwadrados. Abot silingon 6 meters abi ang kalaparon. Sang ila nga ginapwesto nga nagabayad sila sang 300 pesos kada bulan or kada tuig. Tangtabi mo na. Subong mga ka-K5, 300 pesos yapon bayad nila kada tuig. Pero ang ila nga ginapwestuhan nga supposedly 6 meters, ginhimo na lang nga 2 meters. Ginhimo nga 3 ka pwesto ang isa ka pwesto sang nagligad. Dira kita ginpatalang sang yudi patula nga gobyerno sang syudad kag sang SM Prime Holdings. Ay ila na nga duwa mong mga ka-K5. Kita nyo, public-private partnership. Kita nga mga vendor sa mong kaluluoy. Anong panawagan nyo sa syudad? Nugay, nakamugani da sagi pagkamo reklamo nga sang nagligad nga eleksyon gani. Kita kamo tag isa ka libo ga duros kalimutaw nyo. Hindi bla. Sigihan nyo. Kay isang una nga tiyempo mga year 2022, kung inilisan nyo tani nga hakugan nga leader naton diri sa syudad, tani hindi na amo tani ang pwesto nyo dira sa mga merkado publiko. Raw lang tawa nyo bla. Amon picture bunutang namon baboy o galabaw pa gani ulok baboy. Ang original nga iyang itsura amon ang sa babaw, ang sa dalom binutangan namon baboy. Lang tawa itsura bla galabaw pa ulo ka baboy. Nate, imbes mga ka-K5 nga 3 kahulot sina ang pwesto sang una sang aton nga mga market vendors. Ginhimo nila mga ka-K5 nga 3 ka pwesto kag tag 300 gyapon botsingon. Nagpaasaka magyapon sila sang arkila kay ganansya na nila ining 3 ka mga pwesto, isa lang ka pwesto ang ginatagan 300. Ang 2 ka 300 na nga pwesto mga ka-K5 nga supposedly amo na sang kadakoon kag pangkabilugan nga ginapwestuhan sang aton nga mga vendor. Ginhimo 3 ka beses kuan bala ginatunga sa 3 ka beses. Kundi ganansya na nila ng 600. Subo silingon amo nang increase inyo. Daw pareho mabla sa real property tax. Nga ang real property tax mga ka-K5. Ang real property tax once nga inang hambal nila may ara nga kuan nga buhin o kon daw may gin ano ganin na sila may ginhatag nga 40% nga reduce. Pero ang gila nga ginpasaka 300%. So botsilingon sa 300%, buhinan sang 40%, 260% yapon ang ginapa-implementar sa aton, which is swerte yapon kadako mga ka-K5. Amo nang rason kung nga damo-damo sa mga negosyo diri sa syudad. Mga ka-K5 nga nag-uluntat, may mga nag-close nga mga negosyo, may mga nag-uluntat nga mga negosyo diri sa aton nga syudad. Bangod sa pagkadamo sa mga nag-uluntat nga mga negosyo, tapos ipabugal pa nila nga business friendly kunong syudad sing Iloilo. Ay, sos bilik sang ilik. Ay, hindi bla. So istoryahan talaga karon mga K5 diri sa ato sining nga pagpangalaga. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Iban pagid nga mga dalagko nga mga balita, iban pagid nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Lastar na ton diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita nga inyo batan ng builog na ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500 the superior antioxidant kag subong man sang Mighty C the alkaline nga vitamin C. Mayo ini mga ka-K5 sa mga kauturan daton nga may mga diabetes, mga diabetic naton nga may kauturan, may mga hypertension, high blood, kidney trouble,
Iban pa nga mga balatian katulad bisang prostate cancer, cervical cancer, colon cancer, kag iban pagit nga sahe sa mga cancer, no? Sarcoma cancer o nano pagid no? Lung cancer nga mga ka-K5. Tungod kay ang klinika DTX 500, mga ka-K5 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga pungga ng pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas ta. Mataas kang masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenol sa nga nagikan sa sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Magluwas sina ang Mighty C mga ka-K5. Isa man ini ka-alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton. Agod nga pagpangpatyon nga mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bag-o pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. So hindi nyo napahulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta. Proteksyonan na naton ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Standby sa aton nga mga tagpalamati. Sa aton mga kauturan, sa aton nga mga pumuluyo sang bilog nga syudad sa kag probinsya sang Iloilo kay sa ato sini pagpanumbalik. Hindi ka mo magliso kay hindi ka mo maghalina sa inyo sini nga mga ginapwestuhan dira kag hindi na magsaylo-saylo pa or mga ka-K5 mag-untat sa pag-view diri sa ato sini nga pagpangalagad. May mga wifi man kamuda no. Kay istoryahan ta karon ng iban paginato sini nga mga balita kag talakayon. May ara mga ka-K5 nga 26.5 milyon nga ginpain sang provincial government para ibakal kuno sang 20 mil kasako nga mga bugas para sa roll out sang 20 per kilo rice program. Baw, do nami ni, no? Mayo pang provincial government kay nakabatjag sing amo ni no. Ang syudad tade. Mangkot ka nga ti mayor may kwanta may inog bakal tadi sang gubag. Aling nga self-help lang kamo anay. Okay, wait tadi kwarta. Tapos inang pag atong ginbuno bla tong babae bla kay 500 sa paa. Siling dayon ka mayor, siling nga ang na makatudlo kag makadakop sadto kag makatudlo siya nga may reward nga 50 mil. Nang ininto gibla kag tinikal nga klase sang administrasyon bla nang kabalaan mo gid bala nga nang kuan bla plastic nga klasik batasan bla para nga pang kuan bla pang tabon sa imahe sang syudad nga kuno abi hindi sa gusto sang kriminalidad diri sa syudad sing Iloilo. Pero lang tawan nyo bala mga ka-K5 ang krimen diri sa syudad asod-asod. Babae nagalakat-lakat sa dalan gintutukan kag ginambalan nga cellphone kag kwarta lang akon kay kun hindi bunon taka. Dili na sa Haro Plaza dapit kay 500. O standby kamo kay iban pagid nga mga balita kay istoryahan ta. Hindi kamo maghalin. Hindi maglayas. Share and like, share the live and follow sa K5 News FM 88.7 kag sa June Kapulot News Live. Alas 8:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Madamong gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Nice yan. Okay. Ano ba tayo sa una? K5 News FM. Sa muna para ipumabala at subok sa sana mo. K5 News FM na! Tanan na mahal ni Arasan, libre ng DTX Coffee Mix. Ako na pinangalaki ng kape sa ako. Bisan inon mo na ang white pa na nakamahaw sa agay di magkakto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, may isip. Sigot na. Tapor, kami ka mga tulog kay Marado ha. Hindi ko naman tulog. One, two, three, go. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa'yo ang last mo naglugbo. Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga aton nga oras karon. Nakalabon kita sa 23 minutos na karigad sa alas 8. Sa ato siling nga pagpangalaga this time, check naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. May kang tanan mga ka-K5 sa siling report nga patawag kuno sang meeting si Mayor Raisa Triñas Cho sa kwan sa miyembro mga ka-K5 o grupo sang or upod no mga ka-K5 sang sining grupo sang transport or public transport road committee para istoryahan ang may kang tanan sinisang pag-operate sang blue taxi diri sa syudad sang Iloilo. Sa akong nga paglantaw ni daway naman tsansa nga mapunggan guro ni. Mapunggan pinayhan. Kay ginaprobahan na ni, ginpirmahan na ini sang LTFRB. Ginhatag na mga ka-K5 sang LTFRB ang ila, no? Ang ila nga franchise. Pagkatapos hatag sang LTFRB sang ila nga franchise, dayon ni Richard Osminia, dayon niya sang lagaw-lagaw dito sa may Boracay Island. At to sa subong nga panamit-namit. Gin bakasyon niya na to ang kwarta siguro ang ginhatag sang blue taxi siya. Kay hambal sang mga operators kag sang mga korporasyon diri sa syudad sang Iloilo nga nagaplano sila nga inang balabagan nga hindi na kung ipabalik bala ibalik ang botsilon i-resent ang ining prangkisa sang blue taxi nga balabagan na lang nga hindi pagdayunon nga pada kwanon diri pa biyahion diri sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5 te ugaling hambal mga ka-K5 nila nga tipon-tipon sila istorya sila hambal nila nga ti kinanglan makwanta maamot-amot kita kwarta nga mga operators kag mga korporasyon kay ibalik naton ihatag naton kay direktor tong kwarta kay ibalik yato ang ginhatag nga SOP sang taga blue taxi kay nagasto yan ako no to ano ini pagaston kay ato na to sa Boracay. Ano ang bot silingon? Ang bot silingon mga ka-K5 nga may ginhatag nga pasaburno ang ining Blue Taxi Corporation. Ang korporasyon sang Blue Taxi may ginhatag nga pasaburno sa regional director sang LTFRB para paboran ang ila isa kagatos nga prangkisa nga magbiyahe diri sa syudad. Karon nagasto na ato karon sang regional director ang ginhatag sa iya nga pasaburno. Di gusto mga ka-K5 nga pauntaton o kon hindi kag balabagan ini sang mga korporasyon kag sang mga operators diri sang taxi sa syudad. Di ang himuon amot-amutan nila kwarta nga matipon ang amo nga kantidad nga ginhatag sang Blue Taxi kag ibalik dito sa taga Blue Taxi Corporation ang amo nga ginhatag nila nga pasaburno sa direktor kay nagasto na gali sang direktor ang kwarta. Ang mabunar mga ka-K5 amo ang mga operator nga lokal diri sa syudad among maabunar para nga ibalik to. Ilang tawa ko no kagago nga klase ka tawo. Ano kagagong klase ka regional director? Kita mo? Mga ka-K5 ato na to sa hoga pa utaw-utaw sa Boracay sibong no kaslo klase ka regional director ni wala huya ni mga ka-K5 kamo nang matutuod. That's why nga basi bla ko magambal kamo nga himo ko nagapato-pato ko sang istorya ari direng mga record sa akon. Pangtago ko lang. Pero amo na nga masyado sa akon ka-confident maghambal sa amo sina. San mga akig pa ng regional director sa LTFRB. Why mo kwan pa basi kun mabalik pa na sa opisina dira niya subong. Basi mabalik pa na siya pagkatapos tulukan nyo sa bladriktas matabla kay hindi na magtulok sa inyo. Amo na sa mga ka-K5 ka kwan.
Kung magpungko pa na sa liwat dira kag magbalik halin to sa Boracay, nga nabalaan nyo na nga amo na ang amo na matutuod nga natabo. Pag magbalik na sa opisina niya, kada kadto nyo to gani tulukan nyo sa kagyom-yuhuman. Naton ka nami simugli no. Mga ka-K5. Amo na sa katuntong nga klase ka regional director, abi nyo kahakugan sa kwarta. Mahambal ka mo nga confident kag idyon maghambal sa amo sina may mga pamatuod ka. Mahambal bala kita kuno pamatuod. Maria Ihunis ti garapon ni Santissima o. So ari na si K5 Jenny. Para check na ton maka K5 si K5 Jenny kauyonan angot sa sining planon Mayor Isa Trinyasan one. K5 Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jenny. Yes, sa K5 June. So, boss na adlaw na nagpatawag sa meeting si Mayor Isa Triñas sa local public transport route Council sa K5 June. Ini ginabugusan sa Traffic and Transportation Management Office ng City, LTFRB Region 6, ang aton nga atop o kung Association of Taxi Operators in Panay, mga drivers, iban pa nga mga operators sa K5 June, upod man ang Committee on Transportation sa Iloilo City Council. Naging pamunuan ni Councilor Sadfri Cabaluna sa K5 June. Ini ang nagpatawag ang alkalde kadungan man kahapon nagkadto ang atop sa K5 June sa opisina sini agud ipalabot ang ilang concern man regarding this matter kay K5 June sining pag-operate sang 100 ga mga blue taxis sa K5 June diri sa Iloilo City. So after K5 June insilida giyaging patawag ni Mayor Isa Triñas ang aton TTMO agud ni i-convene sila kay K5 June agud nga istoryahan man niya kung ano ang mga nagakaigo balang aksyon o kuntikang regarding this matter kay K5 June kay amo niyang palabot sa atop sunin sa ilang nabudlayan sila kay 5 June nga subong palang gani nga wala sila sa direct na competitor kay 5 June nga outside o kung local kay 5 June madata na or malaka na ang mga pasahero kay 5 June. How much more nga dugangan pa bala ang numbers sa mga taxis diri kay 5 June. Ang bati nato kay 5 June ang pangabay sang atop nga tani if ever hindi na mapunggad ini kay 5 June ang pagsulod sining 100 ka mga taxis gradual kay 5 June ang pagpasulod sa mga taxis hindi bala pagulpihon nga 100 ka units dayon ma-operate diri sa Iloilo City. Agud mala kay 5 June maka-adjust man ang mga drivers kag operators diri sa Iloilo City kay 5 June. Ang sabahin man niya sang Iloilo City government wala man ni sila kay 5 June sang mahimo. Since ang LTFRB kay 5 June ang naga-grant sang franchise. As a matter of fact, na kay 5 June, wala man ni nag-agi bala or wala man na-coordinate o kung wala man sang public consultation nga natabo kay 5 June sa aton nga mga taxi operators and drivers diri sa Iloilo City. Excuse, no? Break anay kay 5 Jenny, no? Ang hambal ni Mayor Isa Triñas nga wala sang mahimo ang syudad sa LTFRB tungod kay ang LTFRB amo ang nagakwan ang grant sang franchise amo ang pirma sang franchise so wala mahimo ang syudad hambal ni Mayor Isa Triñas. Yes, okay from June. Buot silingon nga pabayaan lang ni sang syudad ang amune. Hindi man sa K5 June nga pabayaan, that's why nga gani nga boss nga adlaw may patigayon sila nga meeting with the atop. So, pero sa tuno sang sugilanon nila nga i-grant na nila ni kay mantiway na gani mahimo ang syudad mong, no? So i-grant na nila, pero ang ginapangabay nga kung pwede amat-amat lang ang pag-abot sa mga unit, hindi dururungan, amo na? Amo na ang request sa K5 June sang atop. Amo man nagyapon, ang atop niya, bulahiog niya. Ay tupa niya ang atop ni, binulahiog ng iya na. Ang syudad sang Iloilo, may mahimo, may puder, may ara sang puder ang syudad sang Iloilo, ilabi na kung mayor ka, nga imo nga syudad ang apektado. Pwede kada makapapanaog sang isa ka executive order or hindi gani, no? Kung matutuod kag seryoso ang syudad sa Iloilo, sa diin gani nagakuha business permit ang mga negosyante kay 5 Jenny? Sa city government kay 5. Kita mo kung ano ang puwersa kag kung anong poder sa syudad kung hindi sila gusto? But silingon nga kung hindi gusto sang syudad,
pwede ina pamalabagan pinaagi sa pag hindi anay paghatag sang business permit for the meantime nga padayon pa ang pagtuon sang syudad kung bala kinahanglanon nga pasudlon sila tungod sang isyo sa trapiko diri sa syudad. Hindi ka man napag magluwas sila kung mag-fight sila kaso sa ombudsman, may ara ka man imo yang inog bato, da ka may ara ka man imo nga rason, nga tiaryo ginatun-an pa namon, gulpihon nimo kami amon, ya grabe traffic diri sa syudad sa Iloilo. Di ba? Kay 5 Jenny? Actually, kasi June, amo pa na ang mamitingan was adlaw with the Transportation Council with Mayor Isa kung ano ang mga nagakaigo nga tikang kasi 5 June. Possible kasi 5 June, depende pa na kung ano ang maagrihan nila. Wala pa kita idea kasi 5 June. Bantayan natin boss nga adlaw kung ano ang maging result sa meeting. Bala kasi 5 June, tikay as to the implementation niya kasi 5 June sang franchise, iyara na sa LTFRB and we believe nga ma-start na sila operate kasi 5 June. Kung ano ang mangin nga lihok o kung ano ang powers ng city government kay 5 June, bantay naton basta ni mga mando man o kung executive order nga ipagwa ang alcalde regarding this matter kay 5 June. Okay. Te galing sa tenor sa sugilanon sa aton nga syudad. Ilabi na gid kay ang atop mismo naghambal mong ngaling ti pwede amat-amaton lang nila pabiyahe ila syudad sos do nagapakita lang nga pati ang atop sumunod na namitan mo sila nga magkadto na di ka magsulod na dire ambal sa aton nga mga pumila base kung may mga partida man na sila da base isama sila sa mga nagakorporasyon da di mo paktan mong nga nakalabot na di sila sa Iloilo kung wala sila koneksyon dire sa Iloilo hindi ba kay 5 Jenny? Teka, sabi ka kay 5 June sa pagkabalo naton nga ang LTFRB may ara na kay 5 June sang slot na ginagran sa mga taxi operators o kung pila ka mga units bala ka kay 5 June ang pwede magbiyahe diri sa syudad. Kaya sa pagkabalo naton 300 slots na kay 5 June ang available sa LTFRB. May ara sang 125 ka mga local nga nag-apply ka kay 5 June may bilin nga 175. Kasi since nga may bilin nga 175 kay 5 June, that's why nga gin-allow sang LTFRB nga pasudlan kay 5 June sang outside Iloilo City nga mga taxi operatives kay 5 June so nakasulod diri sa aton ining blue taxis kay 5 June kay kung may slot lang man kay 5 June gina-accept ya sang LTFRB kay 5 June ang mga operators nga luyag diri sa city nga mag-operate kay 5 June. Araw-araw man damo-damo sa mga message din yati magkadto kami to magpamangkot kung may franchise pangagambal sila nga nag-stop na sila kag not available na how. Katikalo ni sa taga LTFRB naton ginasiding nila kay hambal sa aton sa mga operators ginasiding nila kung ang operator damo-damo kwarta kag makasara nga maghatag sang SOP ang kutob sa makatag SOP among ginahatagan sang franchise. Amo ni ka mga dalok-dalok ka mga sungak-sungak ka mga kurap sang aton nga gobyerno de. Amra kun nga way asinso nga aton nga pungsod, ang iban nga mga pungsod may mga taga 5,000 nga mga submarine, may mga taga pila na kalibo nga mga rocket launcher kag kun ano pa mga ginapanghimo nila para sa gira sa ulihi nga base kun mag-ilinaway may inog bato diri sa aton yagahay. Ang perte diya mabuhi na diya ang mga politiko, mga kawatan kag ang ining mga insya sang gobyerno nga mga kurako to pero sa LTFRB. Kaya nga base may mga ginpanghimo na sila nga mga tunnel para naguan ko palang nitan nga may ara nga mga gira. Ay sila yung pertik damo kwarta kita aton niya hala pamigado lang nga pamigado. Kay 5 Jenny. Si bantayan ta kasi 5 June tomorrow. Oo, kung ano na yung maging resulta kasi 5 June. Open sa medyana? Open sa medyana ng meeting la? Open sa medyane? Amo pa na kasi 5 June, no? Ang dapat i-open nila sa media kay transparent pambala hambal ni Mayor Raisa Triñas. Hindi bala gambal sa nga ang akong administrasyon is gusto ko is transparency and accountability. Hindi bala mo na? Yes, okay. Te pa open sa media na para mabatian namon kung nung istoryahan na nyo da. Para mabalaan sa mga pumuluyo. May mga sensitive sila nga mga maistoryahan nga luyag nila nga hindi anay pag-isa publiko. That's why hindi nila pag-open sa public. Tinga nga mga sensitibo kaya ang mga istoryahan da parte man nagyapon na sa biyahe kag sa mga kwanda. May sensitibo lang da kung may mga istoryahan ay parte sa kwarta nga ti pila to ginhatag si mo.
amo na siguro pero kon mga siling nga mga parte man lang niya sa biyahe ay kag parte sa mga prangkisa na nung sensitibo da. Kay amo man lang na kinanglanon nga mabalaan sa aton nga mga pumuluyo, kag amo na sang dapat para balaan sa publiko. Ano nga sensitibo ang inabot nila na silingon nga sensitibo man. Ang sensitibo lang da, kung may istoryana sila nga part, pila tong ginhatag sa LTFRB nga kwanaw nga inang pasaburnuaw. Ina siguro mo nang sensitibo, tiya mo nang gusto nila itago sa media. Bilik sang ilik. Kipay Jenny. Iban tayo na ton ka boss sa K5 June kukupan ni sa public wala na kita nakapamangkot sa details sa meeting pero bala kapag gabalo naton hapon ni K5 June na ilang meeting. Iban tayo na ton bas magtambong man si Regional Director Osmeña sa LTFRB o magpadala siya sang representante ya K5. Nagdamgo ka pa nga makadto si Richard Osmeña nga tos Boracay. Nakabakasyon ni RD. Bakasyon sa Boracay to, nakatukob na to dako sa Blue Taxi, hindi pa magbakasyon. Tawa. Ato na to ya, laban-laban kung magpadalagi man sa sang representative, laban-laban si Salvador Altura naman ay padala niya, laban-laban na. Ting isa ni kabalo man magbinutig. Kabalo man magpalakat-lakat sa istorya galing kati siyempre abogado mong. Basta abogado kabalo na magpaliko-liko istorya. Kung matutuod na sa mga personal nga mga matutuod nga istorya, ang tutuod lang ihambal yan na. Kung mga mayo na ni konsensya, kung mga may konsensya na ni si Attorney Salvador Altura, mga kaki-5 kagihambal yung kamatuuran, laban-laban, gahambal ni sa siguro, pero parang ligbos, blahibo yaman Ina, kung may konsensya siya, pero kung wala sa konsensya, at pareho sila tabid sila nga duwa sang regional director yato. K5 Jenny. Kaki-5 June, sa iluhan nato, on the other hand, nalabot mo nato ang City Engineer's Office K5 June regarding ni bala sa re-evaluation sa ning duha ka mga controversial nga project. Katilingban, subong naman niya Kaki-5 June ang overpass dito sa may diversion road Mandurriao. Originally Kaki-5 June ining budget niya 4.1 million pesos. Kasi niya sa nakabutang sa ilang project bulletin. Pero subong Kaki-5 June according to Engineer Diana Lin Senyoron, ang OIC heads ng City Engineer's Office, naging re-evaluate nila K5 June kung ining variation order. Posible K5 June from 4.1 million pesos, magnubo siya sa 2.8 million pesos sa K5 June estimation sang engineer. Grabe nga palupad nila sang ang 2 ka milyon din naman makadto to kung waay ma-re-evaluate to. Makon mo halin sa 4.1 million, may imot na lang sa nga 2 point ano to, pila? 2.8 million ba? Mga 1.3 million din makadto. Kung wala gina-question sa media ni. Since na ongoing pa ni ang project, amo na nga nag 2.8 million na siya K5 June kay may mga ginbuhin siya sa scope of works. For example, according to Engineer Senyoron nga originally ang plano sa Babos Overpass ipatiles na. Pero since nakita niya nga medyo mahal ang pagpatiles sa K5 June, may sila sa alternatibo amo ni ang gamit nila ang non-skid epoxy paint. Araw man nga kamahal isang tiles. Ano gina kamahal sang tiles man? Makabakal isang tiles pinakataas ang kalaparon niya sina pinakataas mga balor sila nga mabakal siguro wala gani guro klabot na 200,000. Tiles na ang bilog na da nga kwan, ang bilog na da nga ining overpass hasta sa dalom sa danan pasaka to mga 200,000 kayang kaya na kon insakto nga klase sang pagbakal nga wala sang palapaw. Away kita nga bakal makita sa mga tiles nga tagpilagid ang bilog sang tiles sa mga dagko na mga tag 60 60 square meters na ang amo nagkadagkoon niya mga tagbilis na mga tag 95 pesos. Di pilagid ang ginakalapad sinahaw kay kagamay man lang sina sa iya nga dalan sa babaw da ang iya nga hindi gani kalabot guro 200,000 na. Maambal sila nga mahal sang tiles. Daw pamatyagan nila sa ato niya daw mga mundo nga. Naton palupad para makapalapta kag makapalapaw sang kwarta. Galing kay Manti Subong, maid-id ang mga pumuluyo nga magbantay. Sugod lang sang nagtuhaw ang ghost projects ilabi na gid ang ghost nga mga
inang flood control. Amo na kun nga nagmadibinan tayo ng tawo. Amo na kun nga hindi na sila kapalapaw. Galalain sila subong kung paano sila kaganansya. Pero sinasang kwanda sang katilingban mulo. Ginimo nga 800,000 nga pwede man gali 500,000. Sa din makadto to mga sobra 200,000 to. Sino mabalik sa to sa din makadto to? Nga mo na to katapos mambal pang syudad. Nga wala pa ma-turnover sa syudad. Na-turnover na gani sa barangay, wala pa ma-turnover sa syudad. Ili ka mo magpalusot nga klase ka diskarte nyo na. Kung hindi mabinantayo ng aton nga mga pumuluyo, gapagusto lang ka mo gapagusto sang palapaw sa inyo sila nga mga ganansya. Okay, 5 Jenny. Aside sa tile works sa K5 June, bilaon man ang plumbing works. Wala naman ang plumbing works sa K5 June, no? Ang pag-repaint sa iban nga mga steel railings dito sa K5 June. Kag hindi na pagbutangan kang LED lights sa K5 June. Kaya according to Engineer Seneron, no, hindi naman necessary nga butangan sang LED lights. Kay kamahal magbakas ang LED lights. Di mas prioridad ang safety ka K5 June kaysa sa aesthetics ng overpass. That's why nga wala na lang LED lights. Kung sumahong total ka K5 June, plus pa ang mga labor ka K5 June, amo na nga nagnubo sa 2.8 million pesos ang ining budget sa pagpa-atop ng overpass sa K5 June. At ikambal sang ang ni Engineer Seneron nga naka K5 June ang re-evaluation ongoing pasubong kung ipa-check pa nila sa COA kung sakto man niya ka K5 June ang iyang ila nga pag-re-evaluate sinang proyekto dira sa may diversion of Mandurriao as well as man ang sa waiting shed dito sa may Katalingban Molo ka K5 June. Ang kwan no kay sa re-evaluation sang taga city engineers. Hindi bala nagpa-implement sina sang tanana, hindi bala city engineers man? Yes, K5 June. Tinga may mga sang permiro amo nakadagko tapos subong nga agin re-evaluate nila ha. Ang explanation na ka K5 June ang sa Katilingban Molo na ang sa overpass hindi pa na si Engineer Seneron ang OIC head sang city engineers. Sino to? Si Engineer Pedregosa ka K5 June. Abaw! ang electrical engineer? Ay di kita natanggal kita. Amo nagali siguro. Engineer Pedregosa. Kabalo ka ang kinahanglanon naton nga city engineering or city engineers, city engineer officer. Dapat dapat engineer gidya bala nga kwan, hindi bala dapat mga civil engineer ginang kinahanglanon ta hindi bala? Ti atong napungko na nga si Pedregosa. Daw electrical engineer na saya. Way mataga pangikay pero hindi na saya qualified nga mangin city engineer officer hindi bla. Kay dapat civil engineer ang kinahanglanon tamong. Sumo na guro kun nga parang lapaw. O kon base kon naasutan niya pre palapawi lang kay ato na. Sining bag-o gali ni subong ang aton nga city engineer officer si engineer senyoron. Dahil nalilin sa Neron. Babae? Pa lang siya actually kay K5 June. Babae na babae? Yes, kay K5 June. So OIC siya, pero civil engineer ne? Actually, wala daw na-check kung anong engineer, si Engineer sa Neron kay K5 June, no? We forgot to ask Herman Abiligad. Pero siya ang nagapungko ng OIC sa kalendar kay 5 June. Pero daw ka niyo, daw formal nga klase sang engineer niya, daw hindi niya periyo siya sang mga tikalon nga mga engineer, pero sabi sa kay Mabi Gustilo. Ngayon lang lang, hindi pala mga butigon blau. Do mayo niya sa senyoron no, do inang may pagka ano siya ng ano gani ni, may pagka formal kun seryoso nga klase sing engineer nga tadlong bala nga klase sing engineer daw straight niya nga engineer si si engineer senyoron sa mga paglantaw. Based na sa assessment nato kay background ya liog ko kuha sa mga background yan parang balanta kay kon mag straight ni sa nga klase sing engineer buligan tani tudo parang mangin magpungko sa nga mangin pure na gid lang city engineer officer kay 5 Kim
Yes, sa K5. Inablang kwan inang hindi bala masugo, hindi madiktahan, hindi matunga-tungahan. Amo nang gusto tayo nga mga kwan, nga mga nagapungko, nga mga head officers naton. Kay kun inang mga kwan, mga tando-tando, pareho sa mga konsyal tada sa syudad nga puro tanan tando-tando away gitupa. Kay kunon ta kay buligan ta kun parang litan kay buligan ta duso nga mangin permanente nga mangin city engineering or engineer officer na K5 Jenny. Yes, sa K5 June, no? Payo natin ang background ni Engineer Senyoron. Actually, K5 June, open man siya for an interview. Actually, nabuhay-buhayan lang siya kasi K5 June na mag-explain regarding this overpass sa Katilingban because man, according sa ginatunaan niya, paka K5 June, K5 Homeland siya nag-assume office. Wala pa siya bala ka K5 June sa background. Tiluyag man niya nga sakto ang isabatya sa akatabo sa media. Agod man di man ka K5 June, pabalikan kag once and for all, matapos na ining issue sa overpass kag sa Katilingban. Gin pahayag yaman sa K5 June liwat nga gin-reiterate nga hindi niya overpriced ang duha ka mga proyekto ka K5 June kag that's why nga gin pa-evaluate niya agud man nga makita kung pila gid ang balor sining duha ka mga proyekto ka K5 June matapos nga naging controversial ni sa social media K5 June bangod sa presyo sa pagpatukod sining ka K5 June. Tinatapos na ang kwan ang Katilingban nga waiting shed na bayaran na ang balor 80 or 800 mil. Ang pamangkot ano na ibalik sang sang construction firm nga nagpaubra sina ang yang masubra sa 200 mil. Actually, kay K5 June, wala pa siya na turnovers since wala pa na baydan ng city government ang waiting shed nga na kay K5 June. Sigurado Sigurado wala pa ma-turnover? Wala pa ma-turnover sa syudad? Amo na ang pahayag niya, wala pa ma-turnover, wala pa mabaydan, wala pa sang final inspection ng patigayon or gin-request ining Abelarde Construction and Supply kay K5 June. Tikon wala pa ma-turnover sa syudad, nga ang hambal ni kapitan to dumduman mo nga nakahambal ang kapitan siyang barangay Katilingban nga gin-turnover na sa ila kag nabaton niya na hindi bla amo na kay 5 June ang wala kita idea ang nakahambal na sikap nga na turnover na kay sa bahay niya sa city wala pa sila kabayad kay 5 June. That's why nga ginahulat sang City Engineer's Office ang response no sang Commission on Audit sa pagsanina sa ilang variation work pag-evaluate sini kung ibatunon sang COA kay 5 June nga 500 plus na lang o 500,000 plus na lang ang baydan nila kay amo na ang ilang nanging resulta sa ilang re-evaluation kay 5 June kay kung magbatunon sang COA amo na iya kay 5 June ang baydan sa city government sa contractor kay 5 June. Okay, so sige hindi na ton pag duwa-duwaan si Engineer Senyoron kay bago pa na pungko no pero laban-laban sa una pa lang itong engineer to, laban-laban, ako nagapate yung mga ka-K5 yan na turnover na namong. Kung wala na magkontrobersyal, kita nyo kalawig-lawig katama nga wala nagpagwa sa statement ang city engineers. Kag hasta gagin buslan na lang anay ang city engineers kay nga wala tupa tong engineer kay nga gapalagyo kada pamangkot kay basi madakpan gid sabla mo na ngaging kaka siguro para hindi madakpan. Imayo guro ni si Engineer Senyoron kay kabalo ini magbani ubra kay kabalo ni magplastar mayo. Pero ano talang kay 5 June nga before pa niya kay 5 June nagtungko si Engineer Senyoron madugay na siya ta. Ang madugay na naging buslan si Engineer Pedregosa before pa ni kay 5 June naglupok ang issue sa Katilingban Molo kay 5 June. Abot silingon nga nakapungko nagadaan si Senyoron before nga nga i-construct ini ang sa may waiting shed nakapungko na siya? Nakapungko na si Engineer Senyoron sa naglupok ining issue. Pero ang construction sa ni kay 5 June implementation sa una pa kaya ni Engineer Pedregosa. Oy, see. Ato mo gani, timpo gani ni Pedregosa, that's why nga si Senyoron hindi ka explicar kay tiway sa kaintindi kay nga ang nagapungko sa to si Pedregosa pa mo, hindi ba? Kag ang ining nga proyekto ining tatay ni Mayor, hindi ba? Iya ni katatay o kung iya kabata? Sa time pa ni Mayor Jerry kay June, we believe ang pondo sa ni supplemental budget 2022 pa. Di dapat ipa-usisa, kag ipa-imbestigar ni Mayor Raisa Triñas. Si former Mayor Jerry Triñas kay iya ni may
may mga problema sa kwarta, may mga ano ni dapat ipausisa yes tatay ani. Gusto yaman bala sa ginatawag nga transparency? Di gusto mo transparency? Tatay mo usisa ato imbestigari. Kay 5 Jenny. Sakto? Sakto hindi? Oh. Sige na lang ako na. Hindi na ipausisa kasi 5 June kung tatay kasi 5 June ang former mayor. Tiyo dapat pa imbestigaran niya. Hambal ya mabala dapat. Hindi bala hambal ya. Ang akon nga panggobyerno gusto ko transparency and accountability. Oh, tika ang ginbuslan mo, among hindi transparent, paimbestigaran mo. Bisan tatay mo na, kung ginatawag naton nga serbisyo publiko ang ginahimo mo, kag kung matuod nga nagaserbisyo ka sa publiko, kag kapakanan sang publiko ang gusto mo, hindi pwede nga hindi mo pagpaimbestigaran ang ginbuslan mo. Kay bisan gani sang pagpungko mo, way kagid gani mag-report sa pumuluyo kung pila ang ginbilin nga manggad sang syudad ni tatay mo sa aton sini nga mga pumuluyo. Kasugid ka? Nga sang pagpungko mo niyaman ang way kagani sa magin-report sa suka mo. Way sa gani magambal sa suka nga okay, ako nagpungko. Ang nabilin nga kwarta sa kabang sa gobyerno nga ginbilin sa ako ni tatay ko. Ari, 5 ka pisos ang unod sang kaha. Kag may nabilin nga tanga, bali pa ang TL nga isa. Gusto ka ni magambal nga muna? Isugi niya sa aton? Wala, tidi ng transparency di. That's why nga, ari, kung wala ni pag-ibulga, kag wala ni pag... pisa-pisaha pamangkot sa aton nga mga pumuluyo ning parte sa waiting shed ne kag ang parte na sa may overpass ka na sigurado kamo nga mahulag sila kay para hindi sila mahuyan amo na ginimo nila okay 5 ka Jenny o hindi bla so may rason nga usisaon kag imbestigaran ang former administration di bla yes, ginimplement ne sang nagligad nga administrasyon mong. It so happens nga ang nagligad nga administrasyon tatay ni Mayor. O hindi bla? Tianoy mo may motas ni man, tatay mo imbestigaran mo. Kaluya man, tapos si tatay mo nagpapungko si mo da kung why tungod kay tatay mo hindi ka magkapungko da. Ada way chance guro no? I am my father's daughter And this is purely politics And you know, I am an economic graduates. Do media, do your research. Ay, kalait. Sige na kay base madugangan ka pa karon. Ay, base ni kanila papasudlon na karon sa City Hall kung magpamangkot kada. Kada gani pamangkot naton ikaw Jenny nga ginabalbal mo ko to balo mo naton ang kurmanto nga balbal ako ga report lang ha. May ambal mo gid para nga makasulod ka gyapon. Sige, proceed kay 5 Jenny. Sige kay 5 June mantay naton boss ang mangin kaundan sa ning meeting no. Sang alkalde kaupod man ang nagkalain-lain ni operators kag drivers sa mga taxis diri kay 5 June together with our transport sector kay 5 June. Agud man ni masolusyonan kung ano ni ang maging tikang kay 5 June sang pagsulod niya sang isa ka gatos sa mga blue taxis diri sa Iloilo City. Ini nga balita ang gidulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Makakapikan na ka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City ini sa K5. Jenny Kauyungan para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Kung way magkontrobersyal sa media, na-re-evaluate ining presyo sang duha ka mga proyekto sang syudad sa Iloilo. Pasugiron kamo ginalagas nyo ghost project sang flood control. Hambal nyo may mga ghost projects dire sa flood control. Hambalon nyo nga may mga kung may mga ara nga mga ghost project kag may mga flood control projects dire nga palpak. Gusto nyo nga may ara nga manabat.
Ini ang parte sa overpriced nga kwani nga katilingban na mulo waiting shed. Why sa may manabat ni Mayor? Hindi mo pagpasabdon sa tatay mo, sne? Kaya ni project ni tatay mo? Ang parte na sa may overpass na nga masubra naman 2 milyon naman tong racket nila to ho. Ang mga sobra naman to mga 1.3 milyon naman tong racket nila to. Hindi mo na pag-ipasabto ng tatay mo. Kaya naman ni tatay mo man eh. Pasabton mo yas jam-jam lang. Kaya tungod nga gina-target mo nga may mga baha din. Tungod siyang tanan-tanan nga baha di. Ang reklamo nga mga baha di ginapasibangod mo sa kay Congresswoman Jam-Jam Barunda kay kontra nyo sa politika. Si tatay mo imo nga damo-damo sa mga project mga K5 nga naglalapaw nga parang lapaw ang budget. Hindi mo pasabton di. Hindi mo ni sa pagpasabton kay dapat manabat man bla, hindi bla. Transparent man balang imo nga panggobyerno. Nagangasal ka lang sang utot mo. Maria ihunis ti garapon ni Santissima. Mo na ang problema sa inyo kay lantawa kundi gabalalik sa inyong mga ginapanghambal nyo. Pasibangod yun lang siba na mo na basta nga may mga malain ka mga tinutuyo. Amo nang rason mo nagakatabo gabalalik sa inyo. Ginakarma na kamo. Inom ka mo, di tribayo ay, para magkaladula ng mga bagangan sa ulo nyo. Mga K5, Klinika di Tribayo, isa ka superfood supplement nga ginahimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pariho may maayo nga natural microbial sa aton nga palibot. Ini kontra sa virus kag sa iban pagid nga mga baratian katulad sang dengue virus. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang Disribayo ang ginahimo sang ato sini nga lawas into monoglycerides. Kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga K5 nga halin sa Disribayo ang ginakonsider nga isa sa pinaka epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sang Disribayo pinaagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga K5 isa ina siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung nadingge ka. Kagya subong man, ginapanami man sang Disribayo ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agod malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamate, mag Disribayo Canada superfood supplement para layo kita sa dengue kay iban pa nga mga viral and bacterial infections. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika Disribayo. Alas 9 in punto. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government before po na Mexico almost a decade ago,
Dati na sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong man kabudlay wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang.
December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado. Lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon. Nakalabot na kita sa 8 minutos na nakaligad sa alas 9. Saylo kita sa iba naton nga mga balita kag informasyon mga ka-K5. Check na naton ang balita nagikan kay ka-K5 inang kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kagtanan sa report sa grupo sang mga transport cooperative sa kasang modernized jeep ang hindi pabor sa paghatag sang prangkisa sa pangayaw nga taxi operators diri sa syudad sang Iloilo. Kag ang grupo sa mga vendors kag mga consumers sang Iloilo na may panawagan sa city government angot sa pagbukas sang gin-redevelop nga merkado. Siling nila hindi pa i-privatize, kung hindi pa i-privatize nga may ngalan nga SM. Nibla dapat na Iloilo Terminal Market lang na kag Iloilo Central Market. Tiara ya. Hambal sa ato sining hambal sang tatay sang mayor ta sang una. Hindi di pag i-privatize Pero ngalan niya subong mga ka-K5 SM Iloilo Central Market. Tapos SM Iloilo Terminal Market. Name. Ay kanami. Ay kalain. Check naton si ka-K5 Casey. Ka-K5 Kim Kaluy. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 John nahon na to no regarding Drea sa pagbukas kagapela nung ka mga reklamo sang mga vendors man amo man no mga grupo sang konsumidor dira sa bukas no actually kay nag-dry run sila dira sa may Iloilo Terminal Market ka K5 June. Ti according Drea sa ila nga madamo no sang pila ka mga tawag na no mambal na labla nga hindi patas kay 5 John nga implementation especially no in terms sa mga pwesto. So bot silingon hindi patas nga pagbahin-bahin sa ilasang pwesto. Yes kay 5 John. Kag according diriya sa ila nga ado halos hindi ka gani kuno ya makahulag sa mga pwesto ka kay 5 John. Kay hambal gani nila ligan to sa social media nga do halos mga baboy ginabutangan nila to sang baboy ka kay 5 John kay mas dako pag gani kuno sa tangkal ka kay 5 John. Klapaw pangulok baboy. Dako pagaling tangkal didto ka kay 5 John. Hindi mo gani matawag nga tangkal. Kay kung tawagon mo siya nga tangkal, hindi kay go baboy. Tibot siya hindi tangkal Laban-laban ni kurong kapating. Abutangan mo lang nasasangkuan ho. Inang ipakita bla kay 500. Nang tawag bla. Inang araho. Araho lang tawag bla. Butangan mo lang nasang close sa atubang. Kag butangan pating. Igo na da siguro mga limak bilog pating maglupad-lupad da. Kung baboy butang mo hindi kay go tangka. Kay 5 Kim. Amo gid kay 5 John. Pero actually no kay natigin try man dara libot ni kay 5 Karen Badilla. May mga elevator man dagali na sulod kay 5 John. Duga na kayo no kag may mga agdan. Well, ang elevator iya kay 5 Kim, no? Sa babaw. Para niya sa babaw to, para niya sa SM department store.
Inla na daya sa babaw kay hindi bala ang dalom among iya sang syudad nga i-operate iya sang merkado sang syudad. Ang babaw Yes, department store na iya na daya pro iya na daya baligyan sang tanan nga taga SM, iya na iya sang taga SM na hindi bala. Tilawanta ko Oh. pabutangan nila da sang isda sa kagat. Asa naglain eh. Sa dalom niya na da mga isdaan na da kay mga babuyan. Ang sa babaw da siguro da mga itlogan ka mga kung ano na da kag mga RTWs Manila pero ambot lang kung pwede pa na da RTWs. Kay nga daan nga ti may ara man sila nga baligyan da sa babaw nga puro tanan na SM department stores. O hindi bla? Yes, K5 June. Oh. So, ang elevator na ya para na to dito ya sa mga gusto to sa babaw. Buot silingon nga kung magkadto ka sa merkado, after nimo ang kalimbawa ya daw SM ang gyapon ngagin ang merkado ya lokal iya lang sa syudad nga mga market vendors nang gabaligya da pero subong lang na nga wala arkila nga dugang. Pagsunod nga mga tinuig na ang magauyat sina laban-laban ang SM department store na o kun ang SM Prime Holdings na mo magauyat sina dira. Di kung was nga mauyatan na sang taga SM ang mga market vendors da once ka magpasaka sang ilang nga mga rentada maano karon ang mga market vendors da kun siyempre matig-ik lang pero mabaton naman lang Kaya naman sila mo hindi ba? Amo gid kay 5 June actually amo man na kay naging pamangkot na ton. Kada last time nagpagwa sang statement man si Mayor Isa Tranyas nga bayagin pa siguro ya bala no nga wala sang rental increase or rental fee increase dira sa may mga pwesto sa Iloilo Terminal Market and Iloilo Central Market nga gin-redeveloped according dira ang balera gani di nga sa ila kuno ya bat-ibate kay 5 John halin man ni mismo no sa mga vendors nga probably by the first year ini magsaka pero the following year itugyan na no sa SM kay 5 June no actually kay na personal man dito ya nga nagtambong si Attorney Rinico which is amo siya no ang representative sang Kabataan Party List and included sa Makabayan Block wherein no actually gintipon or nagpatigayon sila sang consultation sang masobra no isa ka gatos ya ka 5 John nga mga vendors naton diriya sa Iloilo wherein actually, according man dragani sa pila ka mga vendors, especially sa mga bolontera naton, nga madamo na ya sa mga na-displace kay 5 June. Kaya hindi tanan nga ara sa daan to yung nga pwesto kung daan yung nga merkado, ang gin-accommodate o kung iga-accommodate direya sa bag-o nga merkado kay 5 June. Pero yari bala kay 5 John no ang nangin pagpatpat man dirino ni Attorney Rinico regarding dirino sa pila ka mga naistoryahan nila together with the vendors kay 5 John as well man no ang iya sini nga paghimuon on her level bilang isa man no ka kongresista under the Kabataan Party List kay 5 John. Yari si Attorney Rinico sang Kabataan Party List. Ako po si Attorney Rinico, ako po ang representante ng kabataan sa ika-20 Kongreso. Bahagi po tayo ng Makabayan Block. At bago po siguro ako magsimula sa points ko, gusto ko pong i-recognize at kailangan nating i-recognize yung katapangan nila Ma'am Francesca, ni Nelly, ni Tatay Tyberg dahil nandito sila on behalf of more than 150 na umattend kahapon sa ating consultation with market vendors at testament sila ng karahasan na nararanasan nila bilang mga matagal na, dekada na nasa Iloilo marketplaces. Pero ito yung binabalik sa kanila ngayon sa serbisyo na hinatid nila sa pagiging sentro ng kultura, sentro ng kabuhayan sa Iloilo. Puwersahang pagpapaalis at hindi binibigyan ng maayos na alternatibo, ng options, kung hindi ilunok ang isang unfair arrangement na ang nakakabenepisyo lang po ay malalaking korporasyon at hindi po ang mga maliliit, small time na mga ordinaryong mamamayang Pilipino, mga taga-Iloilo. Kahapon ay narinig ko po ang first-hand accounts from 150 vendors ng Iloilo Terminal Market at Iloilo Central Market
No, lahat po sila nagpapahayag na walang kasiguraduhan sa kabuhayan nila. Nangangamba sila sa paano nila kataguyod ang pagpapaaral ng kanilang anak kung wala na silang kita. Paano na ang pagpapakain sa kanilang pamilya. Nag-aalala rin sila sa maliit na espasyo na ilalaan sa kanila sa mga kaunti na magiging qualified na makakuha ng 40% ng espasyo ng Iloilo Terminal Market and 1/4 mas konti pa sa Iloilo Central Market, no? That's just 4 meters by 1 meter na hindi naman po makatao, hindi naman naaayon doon sa karamihan ng mga businesses na nandoon. Kung kunwari, karinderyahan kayo or eatery, anong magagawa mo sa 4 meters by 1.5 meters na yan? Diba tayo? Magkakami sa katrak na kamatis, sa katrak na repulyo. Hindi na naman ibutang. May suwaya sa bumpay pa, mayawos, may patatas, may pinsay. Lahat po yun ay hindi na magagawa ng paraan paano ibenta. No, ano pa? Testament din sila sa mataas na hinihingi na goodwill money. No? Umaakyat yan to 15,000 pesos. Sabi niya, 25 pa sa iba eh. Dahil dito, no, ito yung dapat na magsisigurado ng spot nila. Pero at the end of the day, ay hindi naman sila makakuha ng acknowledgement receipt o kung anumang dokumento bilang pruweba na sila po ay nagbayad ng dalawa. Hindi rin po nabibigyan ng kopya ng mga agreements na pinapasign sa kanila. Hindi sila pwedeng mag-picture. No, paano natin matalinong mapangahawakan yung mga karapatan at kalayaan nila na makapamuhay kung mismo papasukan nilang agreement with SM ay hindi naman nila maalala lahat yan. Hindi naman po tayo may photographic memory na isang tingin lang ay kaya nang makita itong pinag-agrihan nila. At andyan pa rin yung papasa-pasa kung sino ba may responsibilidad. SM ba? Yung gobyerno po ba ng Iloilo City hanggang ngayon ay merong pag-back and forth kung sino po ba ang malalapitan nila sa kanilang mga grievances. Husto gining hambal ni attorney, sino ganini? Reneco. Oo, Reneco, Kabataan Party List, no? Representative sa Kabataan Party List. Husto ni iya ginhambal, husto gini kumplito, husto gini ang tanan-tanan man nga, number 1. Ang mga market vendors, no? Gusto man tanit na guro magreklamo mayara kita nga nakita nga may na-interview man to nga vendor nga sila nga wala kami karapatan nga magreklamo. Sila nga kay pretty ka barato ang renta tapos 300 lang nga among nga ginbayad pero why sila balong ang 300 pesos galing nga ginbayad nila. Rights pa lang gali na. Wala pa ya ang list. Lain ang rights sang sa list. Hindi black K5 Kem? Yes, K5 John. Now, ang rights, 300 pesos ang rights, bot silingon, diretso nila nga magkaangkon sang pwesto. Dira, amo na sang panawag sang rights, hindi bla? Now, ang list, bot silingon, ang rinta mo na sa kada bulan-bulan, dapat kada bulan may bayad ka. Dira, hindi bla? Karon, wala labot sina. Ano ang kasiguruhan nila nga makapabilin sila dira sa pwesto kay hindi gani sila makakita sang kontrata in between sa ilang mga vendors kag sang SM Prime Holdings. Hindi bla? Ikatatlo nga pamangkot, ano ang nakabutang sa kontrata? Kay wala nimo, way kasi may makita hala baligya ka lang baligya da wala kalabot ko ng kontrata da, way ka kabalo pila kadlaw sukton kag liimo yan libo-libo na. Tapos, kung way ka sang ihatag, pahalinon ka, kay nga way kaya kita kontrata, pirma ka lang to, kung ano pirmahan mo to, way kakbalo. Dapat i-open ina sa publiko. Because, gusto sang aton gobyerno sang syudad is transparency. Balik naman kita liwat sa ginatawag nga transparency. Diin ang transparency, transparent bala ina. Nga magpungko ang mga vendors da, magbaligya mga vendors da, why sila sa manauyatan nga pamatuod kung ano ang kontrata in between sa SM Prime Holdings kag sa ila nga mga vendors. K5 Kim? Bisan ganay ko no magpicture sang kontrata K5 John bawal mo?
So ano na lang nakaroon? Din ang right mo. Ano ang kasiguruhan mo nga magkabaligya ka na tubtub sa katubtuban kay may ahaw pagpicture gani sang kontrata di ka pagpapicturon? Na ano ang klase naman din ang ginatawag ng transparency dire? Nga pasugot lang ang gobyerno ta? Ilabi ng syudad ta? Nga hindi pwede makauyat ya sang kontrata ang mga market vendors ta da? Butsilingon, ginadominar kita sang sining SM Prime Holdings? Sa anong rason? Kay nag-arkila man ni ang SM Prime Holdings sa aton sa duta naton. Do pariyo lang naging gisa kita sang SM Prime Holdings sa kaugalingon nga mantika. Okay, 5 Kim? Pulitas Leon! Yogs! Dito na lang kung bakal sa Leon kay Farm. Dalaan ta na lang yaka ang gulay para hindi ka itong maglibot. Nanom na kamuti ito sa Leon. Kamuning patakaran ni sa syudad ni Maria Ihunis ti garapon ni Santisimba nga klase ni. Way pulos ni. Amo na nga hadlok sila nga islan ang pamunuan sa syudad. Kaya ang tanan-tanan nga makatuntuhan nga mga kontrata ara sila hindi sila magpakita sa aton kay kaluluoy ang syudad naton kita nga mga pumuloy kaluluoy dire. Gagin baligya sang aton nga syudad sa SM City ang aton nga kinamatarong ilabi na gid ang aton nga propiedad dire sa syudad sa Iloilo ang aton nga mga merkado publiko kay 5 Kim. According man gani sa pila ka mga representatives sang vendors dito ka kay 5 June. Nga sang before ni ko na itukod ang ining tawag na gin-rehabilitate yung Central Market kag Iloilo Terminal Market, nagpatigayon man sang consultation. O galing, ang mga disgusto o kung hindi pabor, wala ako naging pa-join sa consultation kay 5 June. Husto blang klase consultation na. Kaya mga hindi yung magpapabor, hindi kayo mo pagpaintrahon. Buot silingon, ang tawag sina martial law. Kung hindi kayo mo gusto niya, hindi ka de. Hindi ko ako niya, diniktador bla. Kay 5 Kim? Kaya mo man nakaina no ang ginpabutyag sang pila didto ya ka mga nagtambong sa sining press conference kay 5 June kay according sa ila sang time nga makadto man tani sila sa consultation hindi sila pagpakadtuon tapos na balitaan na lang nila nga permado na yung kontrata o kung dayon na bala no ang pagpatukod ya ka kay 5 June sa sila nga building no wherein nga nagbukas naman gani kay Inaya sang aga diri sa may Iloilo Terminal Market kay 5 June. According gani diri sa ila nga plano man nila nga makikistorya kay Mayor Isa Tranyas Show agod no nga makabalay man makasalaysay man no kun ilatag nila kung ano ang pwede pa bala no nga mahimo ang underpart kay 5 June ang agod no nga mangin win-win solusyon kung mangin win-win ang sitwasyon da kay 5 June kag hindi madihado no especially sa mga aton diri nga mga vendors sa bagani nila na sang una nga wala pa na ang SM ara na yung mga vendors naton kay 5 June especially correct. Ang mga nagtinikulang na kay 5 June correct gid sakto gid na ang aton nga mga katikulangan nga halin sa Leon to ga kuan pa na da nagabulante pa da. Hindi ba? Ang kay 5 June, actually, ang ginpabutyag man to gani isang man ya ka bulantera balaya ka kay 5 June. Ngati medyo gani iya gina strictuhan ya ang mga nagabulante kay since nga do wala gani buladriya sang wala ka bala sang stakan or butangan mo gadriya sa mga gulay kay syempre kon sa merkado kay 5 June kon mga repolyo o kon mga utanon kay 5 June usually sinako na mo. Di ang plasada pasubong direya sa may bag-oy nga merkado according sa mga vendors nga naistorya naton nga do kulang bala in terms of the storage kay 5 June. Sa aton nga mga kauturan dira nga mga manugbaligya nga mga halin sa uma katulad sa mga taga Leon, mga taga Limudyan. Ang inyo nga mga baligya dito nyo lang ibaligya kag ibugtang sa bagsakan sa Banwa sang Pavia ho. Kag sa Liganes dito na tayo mabaligya. Tapos ang mga taga diri sa Central Market kag supermarket sila na lang mabakal dito kag dalon di may nakay para mahal-mahal na rin balaklon sa mga taga syudad sa Iloilo kay mo na gusto nila. Kay 5 Kim. So amo ra gani no so bantayan nato no nung mga development hindi naman taka kuan mong hindi naman taka bulante da yang aton nga mga katikulangan to ga bulante panada sa may public market da sang Iloilo terminal ti paano kita dira makabulante kay hindi ka naman kay sitaon kanila da kun mabaligya ka sagwa kay dapat dito kay sa sulod ti way ka man pwesto paano ka kabulante karon kay 5 Kim
Damo ganda kay 5 John. Damo actually according man sa ila may mga na-displaced nga mga manog baligya no kay 5 John. Kag sa ila pagpati nga may tendency gid nga masaka ng renta kung magdugay na kay 5 John according man rin sa aton sa nga mga vendors. Subong sa pagbukas no on October 30 nga mangin tawag na mangin open gid siya kay 5 John. Pangitaay naman niya sang suki no diri sa may Iloilo Terminal Market no kag mayara man niya sa mga pro the opening of the rehabilitated nga mga merkado kay 5 John. Ang mga sip-sip nga mga tinawo sang mga trinyas may insakto na lang sugilanon kay insakto na lang istorya ang mga sip-sip nga mga tinawo sang mga trinyas. Amo nang nagapabuga gapasikat da gapanamit-namit kay mga gasinindikato pa na da sila sa nagligad gani. Subong ko makasulod sinindikato nila da kay SM gapoya palakat da. Kay 5 Kim. So, itanaw na ito na, ano mga plastada once sa October 30, Black K5 John, 1 p.m. no, ang ila sining opening dira, nga makaplastar na gid halos, o kung halos tanan, nga mga vendors na to, no, diriya sa may syudad sang Iloilo, K5 John. Kaya actually, may pilaman to ya ka mga pwesto. Kaya accordingly, ang sira bala, no, o kung lock sa ilang mga pwesto K5 John, sila pa nagali ako no yung mapatakod. Kay 5 John ang amo man no sa pila pagid sa kontador kag mga suga-suga pagid kay 5 John accordingly ang mga vendors rato niya ang maga-initiate accordingly nga magtakod sina kay 5 John. So hoping nga hatagan man nila sang nagakaigo nga importansya nga hindi man malaya mapierde gid no ang aton sini nga mga vendors as well man no hindi man mabugatan ang mga consumers no o kon mga bumalakal naton sa merkado kay 5 John kay bani ginakulbaan nga base kuno yang magmahal naman ang presyo sa mga balaklon dere sa merkado. Nagmahal na gani. Hindi kay mamahal nagmahal na, madugang pagid ang pagmahal. 5 Kim. Mahalin na lang ang Pilipinas. Sa mga merkado ya kay 5 Kim, magbakal ka, natuntig pilang tumpok ni. Hambalya sila nga tag 25 na, pwede kaayo 20 lang. Hindi bala pwede? Pwede na sa aton sa merkado, hindi bala? Yes, K5 John. Kaysa SM na sila, paghambal nga tag pila ning kilo. Hambal sa nga tag 350 ni. Abi 300 lang be. Hindi pwede kay gabayad kami di sa SM. 5 Kim. Amo na ganyan, balaman to kaina sa press con kay 5 John. Nga madula ng kultura sa pag-ayo-ayo. Correct. Okay. Ito na lang tamakadto, sakay pare mo to, sino ganito tong, ang daranon, bla si Pani, bla sino ganito, mga upol to? Sa Pabiya, bla to mga market vendors plus Pabiya, to nga may sala-salahon, bla to nga si Pani, bla to sino ganito? May pato, brato, pato. Kay 5 John, nag-guest to ni kay 5 mat mo? Hindi gani, nag-guest to ni kay 5 na mat de. Dito na lang tama bakal sa Balabag, Pabiyan mo, dito na bakal, brato pa, isa katumpok, 20 pesos. Pichay. Na lang ka din sinako kay 5 John na dito to sa kadutaan ko sa Leon. Dito na lang kay kanami. Ang kita mo. Hindi na ako. Sige dito na lang tama bakal sa Litol Bagyo. Kay nami pa to, nami mandalan to. Hindi bla? Dito ya sa amon kay dito ya sa Leon kay 5 John narang tawag na, hindi ka na mamroblema kung wala ka sudan. Nagwa ka lang sa balay mo, may kapayas, may balinghoy, may saging, pamulot-pulot ka lang. Kung gusto mo man, kung gusto mo pakinhason, mo kadto to sa suba, kang mamurot, ka urang, kag awis. Piho doon. May nagpalang pagid nga manok kag pato sa imo nga usaran. Pwede man Dakpa, kay ilahas man balon mo nga, diri na sa usaran ko. Sala pang pabayaan mo. Mugid. Kung kung gabi makabati ka pamalo sa manok to sa mga kalasangan bla, tistingib lang nga tiira kag plus lighty kay sigurado manok ng ilahas gina mo. Hindi bla? Nari pagit mingon kay 5 John magulang ko to kita man nang sampok-sampok sa manok naman gina ang ila-ila na gina kay 5 John namin naguro iyawon mo. Namo nang namit kay mga kuan mo mga ilahas nga mga manok blan ng
kuan gina siya, pure gina siya nga mga ilahas, mga tahod na sa mga lagba-lagba, pero gagmay ang ilang kuan, ang ilang lawas, gagmay. May ari pag nga ati, kaki 5 John nga manok pong puros itom, nabala pati nga sa niyatiin. O hindi pa ba, ilan lang mga ati na, kaya kabalo ka siya mga kulor, pero... Mas sinaw lang ko si mo kay 5 John, please! Gani, ilan lang gani ng mga ati, ng mga manok na hindi na lang na. Yung mga kakulor, tana. Bisaya. Sige galing mo ito chimpo, bawag kuha na, si Daddy Mats, dugay-dugay, ari na di. Sige, kay 5 John, ang ining mga balita, kag information ang ginadulong sa inyo sa kaalmuan sa mga produkto de kalidad ni Dr. Amilit ang uwi nga mo ang Mikey C, DTX 500 kag D3 Bio. Upod diri sa Patrol K5 Makoy SPH. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Kulang tama oras na K5 Andre, no? Kulang dapat hasta ta mga launas kagahon para maubos ta talakay mga isyos. Ito naman talakay ining parte sa taga modernized jeep, no? Nga nagapamatok man sa sining blue taxi. Damo pa ta sa mga isyos nga way matalakay maka K5 pero ti buwas may ara pamanta nga programa. Every 7:30 to 9:30 in the evening, mga K5 hulatan ka pagbalik sa ato sining nga K5 Night Watch. Way kita chimpo diri sa ato sining nga pagpangalagan di pagkalipati sa pagpangapi-kapi sa mga tapos panyapon gusto nyo nga magdasig magtunaw kinao nyo. Mga K5 good for digestion ang Clinica DTX Coffee Mix. Kay gakafe ka na gaditox ka pa, lalabot sina may chia seeds extract powder nga nagabulig para sa ato nga digestion. And magluwas sina kontra diabetes, may hara nga ampalaya extract powder. Kag may disugard sugarcane extract powder. Nga amo naman ang nagaditox sa aton nga lawas. Clinica DTX Coffee Mix bakla sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar kag produkto ini sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Pero of course sa mga kalalakinhan nga daw medyo nagamatamat na palyado ang inyo sini nga mga palyadong inyo nga mga tambutso. Kung palyadong inyong mga tambutso, inom sang Extend Food Supplement for Men. Nagabulig para sa paghatag sang dugang extra energy sa lawas ta. Kag wala labot sina, nagapanami sang sirkulasyon sang aton nga dugo. Para nga magnami ang sirkulasyon sa dugo ta. Pagwas ka nami ang sirkulasyon sa dugo naton, naganami man ang aton nga performance nagabalik sa pagkahuben ang aton performance. Clinica Extend Food Supplement for Men, nabakal sa pangabutika kag produkto sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Sa mga followers naton, pasensya gin, di ko na kamo maisa-isa pa na ipang-acknowledge sa makuan ko galing mabawi ko sa inyo sa sunod nga mga inadlaw diri sa ato sini nga pagpangalaga. Salamat kid sa mga nag-upod sa ato nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag sa June Kapulot News Live nga mga nagapamati nagalantaw diri sa aton nga programa. Sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.